Yari nagapangunang mga balita sa bulan sang Disyembre. Nadugangan na naman ang miyembro ng Bombo Millionaires Club matapos ang ginmadigan nga grand draw sang 1-2 panalo promo. Bali-baling pa premyo na may kaspa 2025 sa Bombo Radio kag Star FM. Ang bagong nga milyonaryo amo si Lina Tumakin, 48 anyos, sang barangay San Isidro, Talisay City, Cebu. Sang ika-76 ganin katapo sang Bombo Millionaires Club. Isa itong biyaya, lalo na't hindi ganoon kadali ang paghahanap ng pera at nahihirapan din ang Cebu dahil sa mga kalamidad na aming pinagdadaanan. Hanggang ngayon, ako'y lubos na natutuwa at hindi ako makapaniwala na ako ang nanalo. Star FM, it's all for you. Basta radyo, Bombo #1. Magduwa sa 1 million pesos nga grand prize. Nagulan man ang dalago nga papremyo para sa regional draw sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Sa Canada Summit nga area, mayara sang first prize winner sa 100,000 pesos, second prize winner sang 70,000 pesos, third prize winner sang 50,000 pesos, kag may tag-apat pa ka consolation prize winners sang tag 5,000 ka pesos. Masobra sa 8 million pesos ang ginpanagtag sa kabilugan nga dalagan sang 1-2 panalo promo. Balde-baldeng pa premyo na may kaspa 2025. Ginpasidunggan ang chairman sang Florete Group of Companies nga si Dr. Rogelio Florete bilang isa sa 2025 Captains of the Industry sa patagsang media. Ginhatag sang Philippine Chamber of Commerce and Industry o kon PCCI Iloilo Chapter kay Dr. Florete ang nasambit nga award. Si Dr. Florete ang kalakip sa 12 ka mga Ilonggo entrepreneurs nga honorees o kon ginkilala bangod sa dako nga kontribusyon sini sa industriya sa media kag sa pagpasanyog sini hindi lang sa Iloilo kundi sa ibang nga bahin sang pungsod kag paghatag sang trabaho sa mga Ilonggo kag mga Pilipino. We have transformed ourselves repeatedly and creatively all these years, not just a legacy media, but a digital Bombo Radio to be relevant to a newer audience. But all of this, Bombo Radio Philippines has remained firm and grounded on two basic principles. The delivery of truth is non-negotiable. And all these things that we do, excellence is the standard. Finally, I would like to offer this award to the men and women who gave up their lives in defense of press freedom. These people have been killed in the pursuit of their work as media men. Ginpasaka sa Office of the Ombudsman ang kaso batok sa 14 ka mga individual sa syudad sa Iloilo nga ginatudlo may kang tanan sa pagpangbuhin sang ayuda sa mga benepisaryo sang Assistance to Individuals in Crisis Situation o kon AICS. Nanguna sa pag-file sang kaso nga grave misconduct, graft kag abuse of authority si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Ang respondent sa mga 12 ka barangay officials kag 2 ka mga empleyado sa Iloilo City Hall. Ginpreparar man sang ahensya ang kaso kriminal batok sa ila. Patay ang 3 kamino de edad matapos nalumos sa Moroboro Dam sa Dingle, Iloilo. Ang mga biktima nagaedad sang 10, 13 kag 12 anyos. Nagagaday sila nga magtabok lang kuntani isa dam pagkadto sa isa ka resort bangod sa mabasko nga daludo sang tubig. Aksidente nga nakadalin sa isa sa ila kagalayon man nga naglumpat. Ang isa pa nila kaupo na Gudsal Baron ini apang nadalaman sila sa makusog na tubig. Nakaluwas naman ang 3 sa iban nila nga kaupdanan nga lunsay man mga mino de edad. Napatay si Dueñas Vice Mayor Amy Paz Lamasan matapos ginapahayag nga aksidente nga natiruhan sila nga kaugalingon. Disyembre 30 sa natabo ang insidente samtang ginabutang sa Vice Alcalde ang pusil sa Iyabag. Gulpi lang ini nga naglupok rason nga naigoy ni sa tiyan. Galayon man inigindala sa ospital kag nagpaidalom sa operasyon. Liwat nga nagpaidalom ini sa ikaduwang operasyon sa diin wala na ini masarangan sa iya lawas rason sa iya kamatayon. Sa Balita National, nasapwan ang bangkay ni Anay Department of Public Works and Highways o kon DPWH Undersecretary Catalina Cabral sa idalom sang pilas sa Cannon Road, Tuba, Benguet. Isa si Cabral sa na-implicate sa flood control corruption kag isa sa ginatudlo nga may pinakadamo nga nahibaluan sa korupsyon kag insertions. Sandig sa findings suno sa Department of Interior and Local Government o kon DILG, wala sang foul play nga natabo. Ginpahayag na napatay si Cabral bangod sa blunt force trauma bangod sa pagkahulog sini sa pilas. Nakitaan man sa toxicology report nga nagpositibo si Cabral sa citalopram o kun isa ka antidepressant drug.
Nagpagawa na sang warrant of arrest ang Korte Batok kay Sara Diskaya kag sa iban pa nga mga nagapanguna nga akusado sa 96.5 million pesos nga ghost flood control project sa Davao Occidental. Kaso nga graft kag malversation of public funds ang ilagin pangatubang nga hindi available o kung hindi sila mahimo makapiyansa. Ginaresto man sa National Bureau of Investigation o kung NBI si Diskaya kag gindala sa Lapu-Lapu City Jail. Ginratipikahan sa Kamara kag Senado ang Bicameral Conference Committee report kaangot sa 6.7 trillion pesos nga national budget para sa tuig 2026. Ini nga national budget ang pinakadako nga budget sa maragtas sa pungsod nga may tinutuyo nga mapunduhan ang mga programa sa infrastruktura, edukasyon kag serbisyo sa Pilipinas. Ginsigurado man sa Kamara nga hindi magkadto sa infrastructure projects ang 243 billion pesos ang program funds sa idalom sang ratified national budget. Ginpasa na ang proposed budget sa Malacañang agud mapirmahan o kun mavito ni President Ferdinand Marcos. Sa balita international, patay ang 15 katao kag nasamaran ang 40 kaiban pa sa mass shooting kag attempted bombing sa Hanukkah celebration sa Bondi Beach sa Sydney, Australia. Natumod ang mga sospek nga mag-amay nga amusanday sa Jid Akram, 50 anyos, kag Navid Akram, 24 anyos. Napatay ang amay sa enkwentro batok sa pulis, samtang nasamara naman ang anak kag ginkasuhan sang murder, terrorism kag explosives-related crimes. Nakumpirma man nga antes ang terrorist attack, nakatinir pa ang mag-amay nga suspect diri sa Pilipinas kag ginpahayag nga nagpaidalom sa military style training. Sa balita sa hinampang, nakatipon ang Pilipinas ang 50 ka gold medals sa pagpasakop sini sa Southeast Asian Games 2025 sa Thailand. Lakip sa maragtason nga medalya nga nakuha sa Pilipinas, amo ang labing una nga gold sa football sa SEA Games. Sang ginlutos sang Pilipinas ang powerhouse nga Vietnam pagi sa penalty shootout. Gintapos man ni Alex Yala ang masobra duha ka dekada nga kauhaw sa mga Pilipino sa gold medal sa women's singles. Nakuha naman ni EJ Obena ang iya ikapat nga sunod-sunod nga gold medal sa men's pole vault sa SEA Games. Si Kayla Sanchez naman ang most be-medaled Filipino athlete sa among nga kompetisyon matapos nakabulsa sa 3 ka gold kag 5 ka silver sa swimming. Nadepensahan naman sang men's basketball team ang ila gold medal, samtang nagbalik naman sa Gilas Pilipinas Women ang corona sa Southeast Asia. Sa balita sa entertainment, ginkasal ang aktres nga si Carla Abellana sa iya first love nga si Dr. Reginald Santos. Gintawag ni Carla ang ila love story nga full circle moment kag masobra 20 years in the making matapos na nagseparar ang ila banas apang nagkita ay liwat matapos ang madugay nga panahon. Imo na balikan ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Disyembre.